Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcast. Mayong hapon na naman sa ito'n mga palangga nga mga tagpalamati. Ang ato man pagpangamusta sa inyo, maulanon nga kahaponanon para sa tanan. Mayong hapon lang dira sa kutob sa malabutan sa atong sinitag pangalagad iya karon nga hapon. Para sa katapusan nga adlaw sa bulan sa Agosto. Martes nga adlaw. Agosto 31, tuig 2021. Maulanon nga kahaponanon kag abaw gabunok gid ang ulan sa malabutan man sang atong sinipagpangalagad sa sini nga hapon ano mada sa inyo gaulan-ulan man. Ibaluon ta na karon sa paagi sa aton weather update pero siyempre ang paghalong-halong himuon jud anay naton halong kamudera ari lang kita nga magalingaw man sa inyo sa siniya nga hapon. Halong pero ano nga klase ng paghalong bulito. Halong sa ulan, halong sa pandemic, sa COVID-19. Especially ang Ipeka variant ining Delta variant nga ini. Uwa man tada karon update kung ano na bala ang sitwasyon. May ara nga nagahambal nga makabig na ini as karon nga most dominant variant. Kaya tina-confirm nga community, na-confirm na iya nga ang transmission niya rin lang sa komunidad mo, dili na niya sa aton sa Pilipinas. Mahibaluon natin inakaroon. Kag siyempre man, nainungod man sa aton sili mga health workers, nga nagpatigayon iya sa ngublag protesta, anong ila sinisitwasyon, ay ang pagdubli sa ila sweldo, ginaduso man na kag ang maayo lang ang balita tawe ya nga atong ma-share man sa itong mga palangga nga mga tagpalamati paway man sang hala makahatag sa itong sang kakugmat kabalaka di ba natungod sini na pangatubang naton sa karon magluwas pa sang aton man pag sinalayo nga medyo mabulubudlay tungod sa effect sa sining pandemic basta kita ya go lang padayon lang kita okay lang na karon, relax lang ka mo dira. Kag mayo lang niya ang nagdaog sa loto, no? Sa Grand Lotto Draw, suwerte. Suwerte siya. Dako gid pila ka milyon kabay pa nga ma-share man niya ina sa mga malapit man dira sa ila lugar, no? Kung hindi man hindi man gid tanan mo, no? Yes, Tito kabay pa nga mahatagan sa bulawan nga balitsyan kung nga makapaambit sang grasya nga iya na baton sa mga tawo nga tuman ang pag-suffer iya sa karon nga panahon sa pandemic dulaan trabaho lang sa ginikaon, di ba? Okay, kay isa man kasulat karon ang aton sini tagaan sang ikalupangon nga ataw ano na sa aton nga mga kabataan sa mga millennials naton. Basta bantayan nyo lang na karon natungkol sa social media, then luyag-luyag, pulo pa nga luyag, ano, balatawe. Relax na. Kaina, karon basta ako man dito, wala mapara sa inyo. Kalingaway na ito karon ng hapon. Kaya sa FYI portion na ito, for your information, kabalo kita, basta maulanon ang panahon, mabasa-basa, mabasa-basa ang palibot, may mga mamalamala, may ara nga hindi pa nami ang mapanimahuan naton, ay abaw ano nga mga pisti iya ang bodo gina-itik sa sina nga panahon sa karon nga panahon daga pero ang tutukan naton karon ang mga tangangi paamo ka na pala basta tanga do ginapangitigan ka no na daw nagasarigam ka
Iba niya pag siling tangag pisik mo na amo na estudyante kang kung paano tani mapapas di ka daw. Kung paano ta makontrolar ang pagdamo sang tanga sa sulod sang balay. Amo na akong i-share sa inyo. Na kaya magluwas pagid sina ang ato man ginahulat sa kahapon ang kalingawan ang pagka-horoscope. Pero ina tiyaw-tiyaw. Iya kalingawan lang naton na kaysa nahambal na naton ang mas nga nakahibalo sang tanan. Ang mas nga nakahibalo sang tanan nga nagakatabo or matabo sa aton kabuhi. Amo iyang kahita. Diba? Atong kapalaran, di amo simple na natito. Maging relax ang kamudera. Na? Sa aton sini mga kauturan nga nagaupod sa aton sa ilang mga radyo, syempre ara nagaupod na ito 684 kHz babatian ninyo si Tito Wilma. Kag sa nagaupod man sa aton online via Facebook Live, Action Radio Bacolod na of the night man kita dira. Kag sa YouTube ara man sa YouTube search nyo lang Action Radio Bacolod this is my life of the night man kita. Kag sa amon man website, upod man ang mga natipon nga mga balita sang amon news center. Pwede ka mo kalagin sa www.actionradiobacolod.com.ph. So, relax na. Kay tugtog alas 3 kita mag-off the night sobra pag kay story lang yun, no? Anyway, Tito Wet, kadapusan na nga adlaw subong sang Agosto. Hindi na ta kapagusto-gusto. Pagusto-gusto sang sang kapag-gusto. Paamo ka na bala. Anyway, sa update anay sang pag-asa na nakuha naton from pag-asa nga may ara iya 3 ka mga bagyo para sa bulan sang Setyembre nga ginasaligan nga magasulod sa aton pungsod Pilipinas. 3 ang ginapaabot nga magasulod sa pungsod sa bulan sang Setyembre. Suno sa pag-asa, especially sa weather forecaster nga si Ariel Rojas. Inang 3 hingadlan na kung una nga magsulod sa ilang 3, ang una, Julina. Ang ikaduha, Kiko. Ang ikatatlo, Lani. Kay JK Elmo, di ba? Julina, Kiko, kag Lani. Tandaan nyo na. Pero sa mga masunod nga duha tugtog 3 ka adlaw, suno iya ka Rojas, wala kita sa nga paabuton nga malain sang panahon. Si ano na yung nagabagusbus dito, relax lang. Kay karon nga adlaw, amoy na mga pag-ulan-ulan ng experience naton tungod ina sa Intertropical Convergence Zone, itong ITCZ. Sa Cagayan Valley, Bicol Region, Apayao, Kalinga, Aurora, kag Quezon. Amo na siya. Pati man sa aton, diri iya sa Visayas kag Mindanao. Pagka-experience man kita nga sa mga pag-ulan-ulan, pagpanaghuob kag pagpangilat tungod sa ITCZ. Experience na naton, di ba? Bulpi lang nag-brown out. Amo na siya. ITCZ, amo nang iya sinipikto diri sa aton sa Western Visayas. Kag syempre diri sa aton pagalumon sa gihapon ang kalangitan may mga lapta-lapta man nga mga pag-ulan sa pila ka bahin. Pagpanalisi, pag-ulan-ulan. Ang aton sinibaybayon, makanay tugtog kasarangan man ang pagdapyas ng mga balod. Ang taob, sininga hapon alas 4:39. Ang hunas kaina alas 11:18 ng aga. Si Haring Adlaw nagbutlak aga pa alas 5:35. Temprano pa. Nagsanag na ang kalibutan. Kang magatunod man, alas 5:54 iya sa kahaponanon. Kasi na matamat. So, wala pala 6 dito na takaroon. Ang ato naman temperature range, ang temperatura nga mabatsagan naton sa bugos iya nga adlaw is from 24 to 35 degrees Celsius. Pero sa siningation, kami diri sa Dakmanwa sa Bacolod, Tigis sang Nagwas, ang amon mabatsagan is 29 degrees Celsius. Padayon kita, na amo naton update gamay, dugang paggiyad sa nagakatabo iya sa aton mga health workers. Si kagapong gindayaw sila, di ba? Gindayaw sila ni Presidente Rodrigo Duterte. Sila ang moderno sa karon nga mga baganihan. Kay kahapon is a regular holiday sa di na
aton ginhanduraw kahapon ang National Heroes Day. Pero nga ito mga health workers wala malingkang sinaiya. Padayon ang ila ginapatigayon nga protesta. Tugtog nga mabatong nilang ilang mga benepisyo. Amo nang ginpabutyag iya sang grupo sini nga adlaw kainas ang aga. Kahit ti ang natabo sini ini mga medical frontliners ni mga health workers ni nag-walk out ini sila sa ginatrabahuan nila nga mga ospital para sa pagprotesta sa pagka-delay sang bayad sa mga benepisyo nila. Ang ilang special risk allowance kung SRA, ang ilang hazard pay, meals nila, accommodation, kay transportation allowance. Di din sila napatigayon protesta dito tubangan mismo iya sa central office mismo sa Department of Health. Dan di buwas Miyerkules padayuno nila ina. Amo na ang deadline nga ginhatag nila sa gobyerno. Bantayan ta naman buwas ikon ano no? Kaya pahambal nila padayunon gid nila iya nagpaandam sila nga mass protest magapadayon kung hindi ma-release by end of August ang ila mga benepisyo. Di kanya isiling nila, hindi kami magunta tugtog, hindi naman makuha ang amon mga ginapangayo. Hambal ganito ang DOH spokesperson, no? DOH spokesperson si Maria Rosario Vergere, siling niya, those who directly care for virus patients would receive benefits, abo makabaton sa benepisyo, kag ang ahensya magapadayon man sa pagbaton sa mga applications para sa SRA. Siling ni Vergere, ganito sa interview niya, pasensya pa jutay. Kag hulat talang ninyo nga ma-release namon ang pondo. Ang singgitan sa mga health workers, sign up pa kung hindi karon buwas. Kung hindi buwas kay buwas na deadline, sign up pa kung ubos na kami. Oo. Sa pagani, ara pagid na. Ang AHW, kung Alliance of Health Workers, pagi sa ila presidente man si Robert Mendoza, may ara man sila nga ginaduso. Kaya kung pwede pareho bila sa mga ginapatuman nga benepisyo ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga pulis, sa mga soldado, dapat suno sa ilaman grupo nga dublihon man subong ang ila ginabaton nga sweldo. Ini aton mga health workers nga amo subong iyang nagapanguna gid sa pagpakig-away sa pandemic. Tani dugang-dugangan man namang sweldo, public kag mga private health workers nadubligan ni Presidente Rodrigo sweldo sa mga kapulisan. Tani sa karong nga panahon sa pandemic makaangkon man sa political will, pamo ka na bala, nga dublihon ang sweldo sa aton mga health workers. Amo nang ginasindihan nila. Sili sa piyak sa pagtawag sa ila nga mga baganihan, sa gintawag sila ba ni Presidente kay Rodrigo Duterte kahapon nga mga baganihan. Kasi tama lang tawag lang amo na. Pero sa gihapon nagapabilin ang mga health workers kung safety and benefits ang paghahandala. Kasi wala kami balasang nakita, ang balmilusa, wala kami sang nakita, wala kami sang nabatsyagan nga kabalaka sa amon kag paghatag proteksyon sa amon sa presidente kag sang Department of Health. Pero gamay lang gid natungod sa Delta variant. Amay ara isa ka expert naman tawya hindi kasi among din man ang ila findings. Kag nagapati man siya nga posible madamo naman sang kaso sang Delta variant sa iban nga bahin sa atong pungsod, right, diba? Kag hindi lang sa National Capital Region at NCR kag Calabar Zone, bangod sa padayon man nga pagdamo sa mga na-detect na nga mga samples ini. Pero kalabanan kung mag-release man sila nga ang mga infected safe naman, tapos isolation, tapos na ang quarantine nila, ayun naman sila, di ba? Ay nga mga anak ko. Pero una naman yung ginawag sa Department of Health na nakita nila ang ila na talupangdan, kan
natik-an din nila, kag natungod nila. Community transmission sa Delta variant ang iyara sa NCR sa Calabarzon. Naman nga daw na ulan man yung sinitawanan. Nga posible nagalaptan na ang variant sa bilog na pungsod. Tungod man sa nakita nila nga linat na within the family o kung sa mga kaopdanan sa sulit sa puluyan, amuin ang ginpabutyag ni Dr. Ron G. Solante, isa iya ka infectious disease specialist. Pero may nakuha ako gamay lang dito nga sugpon dira bala from WHO, World Health Organization. Nagpabutyag ang WHO Philippines sinilang gid nga aga nga highly contagious. Tuman ka makalalaton ang Delta variant na ginakabigi nila nga makalalaton gid sobra ini Delta variant kag nangin dominant coronavirus na siya para sa pungsod Pilipinas. Singhambal ni Dr. Ravindra Abhyasinge, kaling niya, the information we have clearly shows that now already the Delta variant has emerged as the dominant variant. Si amo na nga klase sa transmission, siling niya sa amo sining kadamuon, siling niya ari na kita sa community transmission sa Delta variant. Kay kabalo kita, kagsaton man na yung sinan nga, ang community transmission, do silingon, may ara clustering of cases, may mga clustering sa mga kaso, kag wala na yaangot sa mga infected individual. Siling pa niya, Abayas, siling niya, nearly 70% of samples that were subjected to genome sequencing and the latest one tested positive for the Delta variant. Nag-garden confirm na gid nila community transmission. Dotrang kaso, di ko nang tawon tano, dotrang kaso, na once magsulod sa atong puluyan, isa ka miyembro, laton-laton na, di ba usually, mga trangkaso, kung may isa sa miyembro sa aton panimalay, trangkaso, hindi man naog ang trangkaso kung hindi ka maubos, di ba? Na-share ko na sa inyo gani before na dumduman ko, hindi kinakuha tama na ito bilang gin-share man bala ni former Senator Kisubong Governor na Chis Escudero sang nag-visit sa diri sa station nga gin-share ang ginahimo plus ang iya iloy sa ila nga siling niya kung ginahilanap sila kung may isa sa ilang ginahilanap ano itong ginahimo gin-share ko muna sa inyo sibuyas Bombay nga pula cut into 2 pieces sa tunga lang yun kag ibutang sa mga corners ng inyo balay, sa mga kilid sa inyong mga bintana. I don't know kung ano nyo man to, na-experience or dinhimo nyo man. Ako nahimo ko na. Hindi subong nyo sinanglan, natural na pamaghimuon pa mo, di ba? Baw, kung hindi, maghilanat-hilanat ka lang, baw, pag naglatong-laton, ginakibang kung na natin pa mga young ones. Ginakibang ang atong palangga sa kabuhi. Muna sila natin extra careful, maintain talanggat sa sulod ng panimalaytakan ang paghalunghalo. Alas 2:01 na sa Radio Philippine Standard Time. Hay nga mga anak mo. Sa ito na mga kauturan, sa inyo man mga pagsinahanglan sa mga panghungkag press nga bulak, ara lang. Ang shiny and prescient lang. Pasang banwa, mabugnaw na hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat.
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilikan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Word ang atong Dr. Pinoy Spoiling Capsule. St. Mary's Drug 2. Ito ano pagyan ang aton panyawan liniment oil dili basi malipatan kabala
Philippine Standard Time. Ang ato naman pagbasa sa sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, nga itong pagbabasahon sa sininga hapon, yes, din padalaman via messenger, sa isa sa mga kubines natong subong, nagapatawag siya sa ngalan Ira, pero antes ko mamalabasahon, ang din padala diri ni Ira, may nag-message diyo, katawi, wala mo man ginhatag ang information na tungod sa nagdaog sa loto, karon lang pag may time, na i-charge ka lang na sa edad anay nito. Nagkatakan ko tuod. Kaya pa bang ko pila ni kamilyon ang nidaog. Okay, relax lang da. Hindi ko na malipat pero hatag ko na, okay? Ang atong letter sender, ang yes naman fine, nagasiling, Dear Tita Wilma, good afternoon to all the Good afternoon to all the listeners of Action Radio, especially statistics. Kita ako kay estudyante. Tawgalan ko kay Ira. Hindi totoo naman. Hindi ko mahilig sa social media sang una dito. Bilang estudyante, sub-sub lang din ang akong time sa akong pagtuon. State scholar abi ko sa. Kinanglan ko nga ma-maintain ang akong mataas na mga grades. Pero, sa nag-umpisa ang pandemic, gintunaan ko ini. Kay nami man pamatay oras. Nag-enjoy ako tungod damo ko nangin friends. May ara mga boys nga nangin friends ko. May ara man nga nagpangaluyag pa sa akin. Sa FB kita, may nakilala ako ngalan niya si Bill. Estudyante man siya. Galing, lain lang siya na school. Friend ko na siya since pa August last year. 1 year na kami subong. Month of August. Kag 2 times na kami nagkita ay in person. Dito will I find him so attractive. Luwas nga gentleman siya. Impressed man ko sa iyak alam. Hambal ko gani sa cellphone, nakita ko nang ako. Mr. Right. Kaya daw feeling ko balata, kilala ko na siya. Kag, okay good siya. Okay good siya. Lalaki good siya. O, paamo ka na bala. Nag-umpisa na siya, pabatsyag, na interested siya na mga liyag. Hambal naman sa mga friends ko. Halong lang po kuno. Tungod sa social media ko lang nakilala si Chris. Wala akong sapak ang ila warning sa akin. Tungod na prove ko man na gentleman siya, buot siya, sincere siya. Pamanggot ko lang ito Wilma. Dapat ko ba pamatian ang napaghambal sa mga friends ko? Ira, ngayong hapon sa imo, salamat Dios.
kasi pag-siyang monthly. Imo iyan na experience-yahan. Imo iyan na experience-yahan sa panahon sa nga pandemic. Dili ka nakatuon kay pisilin mo, wala kaya interest before mo, di ba? Wala kaya interest before sa sa social media. Karon kay ara ka na da. Paamo ka na lang. Dira ka naman ang girlfriend. Amo na sila na tumuay malain mo basta husto lang, di ba? Husto lang kag maayo pero ang pagpulo pangaluyag na bala bawa mo din ang pagpulo pangaluyag ni ina. Amo ginang dapat natong halungan sa kabalig kita social. Pero nakadepende na yan. So, ikaw yung tiglawas mo. Diba? Ikaw mismo sa ganyan. Ikaw, ano si Tower man? Ay, hindi ako nga, kaya nga, nag-imagine ko bala kay Ira, no? Feeling ko, girl, nga, nai-love ka na, no? Kay Phil. Kaya nga, nahambal mo nga pumasyagan mo, dugay na ka mga doon nagkinalakay. Pero lang taon mo 1 year. 1 year this August. Malawig-lawig naman na sa inyo ng mga kabataan. Kaya ibang minitag, 3 months, 5 months, 8 months, nagda. Pero ang inyo naglawig na almost a year na sa inyo pa 1 year o nag-1 year na this August. Galing sa social media lang. Kalabanan man. Kaya nagkita ay palang kamo nga duha in person twice, kadua pa lang, di ba? Sila ka-business mo kumalang siya ng istorya personal. Hapon. Kabudlay tong karon sang pagkatawo, sang isa ka tawo, isa iya ka persona pa mo kaya bala. Kung tan-awon yet, isa dua ka beses pa lang. Galing kay si kabalo naman sa babae kadali magpalig, kadali papatipon. Pero may mga lalaki man kung sa isa, hindi lang tawi kita matingin sila ka-anipaya sa ako. Ha? Pareho ko man may ara man sa piyak sa side sa mga lalaki sincere sila, honest sila, pero hindi naman sila sa sample ko sa pagdugma yung mga babae nila lang makabuto, di ba? O, pabaysin na lang na ikaw ya Ira, among nakahibalo ko na yung matutulog, mabalik. Pero question, since nagkapamangkot kay Tita We, na dapat mo bala consider ang mga ginabag sa mga friends mo, halong-halong ka, sa social media lang. Nagkilalakay, na question mo lang na iyang action. Pagtami, video girl, na kilala ang pangunit sa maayon. Para pabalaan mo bala kung ano gidang iyang matutulog sa pagkatawo. Diba? Ano lang na mo. Kami nga naman kilala mo ang iya katuod-tuod na pagkatawo. Sang sa ginatawag bala nga i-assume lang. Ulay mag-assume. Kaya mo na sa first and second meeting ninyo, feeling mo amo na nga. Kasi sa ulihi, galing ang sige bang, ay, nag-discover mo, ay, gali amo, di pa pati yung amo sa ako na. Mas pasangkarapagin ang pagkilala mo sa iya. Pasangkarapagin ang pagkilala mo sa iya. Hindi ka lang mabase sa pagkilala mo at the time na pagkilala sa inyo sa iya. Kung karapagin ang iya pagkilala. Kaya kung tanawin na ito ng mga friends mo, nagabatsag lang sila, magkakita lang sila sa inyo sa ila concern. Kahit si-usto mo ng ila sini-apprehension sa Facebook, sa social media mo lang nakilala siya. Hindi naman na siguro makabig na ito. Natuma na ina nabasihan sa matudtuod niya ang pagkakataon. Diba? Damo ka kabiktima na pro. Diba? Sa Facebook, pagkatapos nila, pagkita na personal, pagkatapos kabo, amo na na. Kasi ano mo pa na, kaya na. Budlay na. Pabudlay na. Kaya basi bala, hindi, Ira, ginakita lang. Ako niya ha, pagkanaw ko lang, basi bala ginakita lang. Pag-iwan. Kasi ikaw yung bago ka lang nagtuntuon. Dahil nagpakita ito sa kayo. Kaya basi ka mabiktima ikaw, nalunood ikaw. Bye-bye.
kain kung maging patient kasi kaamo sila ng bagay. Friends ng anay ka mo, kaamo ka na bala. Friends ng anay ka mo, kaya ganito mo balang ligam yung mga bagay. Yung ginatan mo yun. May naman. Friends ng anay. Tapos, pinulakalin sa anay ka pa. Amo na. Ano ang mga balura. Kaya una-una, feeling mo, ang time mo, na-focus lang sa imong pag-iswela. Isubong kayo, hindi ka kalakar, kagwa, hindi ka kalpedere, hindi ka dito. Daw kabudlay para sa imo. Daw damo, dalawa kang oras. That's why nga, nagtuntuon ka mo na, dahil mo na nagkita. So, hindi ka wait mo dyan. Focus ka na lang sa okay lang na isa na may ara. May ara kasi nila kung may boyfriend ka or girlfriend ka. Hindi man na sila nga pamana ka dahil. Hindi man nga amo na dahil. Hindi inspirasyon lang. Yes, okay at inspiration. May nobya ka, okay lang na. May nobya ka, okay lang. But you should know your limit. Na hindi mo isa pang hamaktaw. Kaya una na best hindi ay ara. Babae ikaw. Ang mga lalaki, ito kayo, yung pakulbon, ko na nga ito, mga ompa, isa isaboy ko na isa kanal, lalaki din yan. Ang yung babae lang. Ang patakiliron mo lang pagtadyong nila. Ito lang. So, wala kasi yung tama kay ito yung bata, manisya siya, or tama kay ito yung among nila. So, kasi nilang kay sa yung nilang. Parang sa ulihin, hindi ka magkalangis yun, wala siyang malain sa pagtuon sang dugang, pagibalo sang dugang. Kaya siguro nga, ganyan sa Itabalay, pakilala sa ilang siya, ng ilang. Diba? Pero kasigurado, pag siya, sigurado pag hindi na umunay na pagkanaw, kung matakot siya ka. Diba? Wala lang yung matunda ni Tita Wilma sa mo iyang sensahe din sa karon iyang nga hapon sa This Is My Life, Inday Ira, pero salamat din sa pagkakaspan. Ito, wala mo na share ko sa time sa pandemic na amo na ito. Okay, pero hindi ko din trust too much. Kaluntiyan ang kagalingan mo. Hindi nilang gamay, hawid-hawid lang. Kay ang ending mo na sa uli, kung nagsasakit-sakit, at least isan paano, may nahuwiran ka pa. Pero kung wala natin, tululagay luha mo. Tululagay kung hindi niya. Tululagay luha mo kasi pun. Pero hindi na natin mapabalik. Diba? Yes. So, salamat din sa imo, Inday. Ira. Ara ka man, subong. Salamat din sa pag-share sa inyong istorya. Kaya sa iban man natin dira nga mga kauturan, mga istorya man ninyo dira sa kabuhi, pandemic na experience nyo dira sa bisan ano iya nga bayan sa atong kabuhi. Pwede yet. Kung nakahatag man ina sa inyo problema, pwede nyo man dihapon mas-share, matugda man si Tito Wilma sa nakatabo sa inyo kabuhi. Love life, or whatever, hindi lang kuwasa kaya wala unyong bisa ni Tito Wilma. Makahatag lang ito suggestion para sa inyo. Mga istorya ninyo before, na nakatagman inspirasyon sa inyo, nakatagman sa inyo leksyon, pwede din mag-share the real sa This Is My Life. Pwede ninyo mapadala, dinis mo sa Action Radio, address nyo lang, This Is My Life, DYEG, Action Radio, Bill Rose Building, Burgos Supreme Street, College City. Open personal man ni Tito Wilma through social media. Paano sa Facebook, lang na pangitaan nyo lang ang account ni Tito Wilma. Wilmaan pa click nyo lang yung message, mabato nyo dito. Okay? Action Radio, Philippine Standard Time, alas 2:27 na. Relax lang. Si Tito Wilma magabalik pa para sa itong FYI and horoscope pagkatapos. Personally recommend is Namyaw, tapos pag nakabudlay, sudlon. Kaya hindi ko kasulod. Pero ang ara lang, magwa lang na siya karon. Ari di ho gawpod sa iton live. Sinini Kabatas, Bonsex, good afternoon. Dira sa Barangay Masulog sa may
kanlaon. Mayong hapon da. Antonio Beronio sa Makabebe Pampanga to no. Yes, thank you so much. Kamusta lang da sa bugos nga pamilya kag maghalong ni kamo dira tanan. Vincent Chavez mayong hapon man. Halong man ikaw upod man sa imo pamilya. Yes, Ana Sinoro, thumbs up man sinday Ana Sinoro. Raymond Ligaspi mayong hapon tawe, mayong hapon man Lola Erlinda de la Cruz. Kaga pamilya Marinay. Salamat kid. Tita We, good PM gapamati kami diri. Gapamati kid. Response kay Inday Virginia Olpinda. Salamat kay Diver sambal ni Nanay Thelma Ihwiko, no. Kay Ket Luel Pabalan, good afternoon Tito Wilma. Yes, hindi Ana Sinoro virtual no sound di sa FB Tita We via radio na lang kami. Diri ka pamati. Good PM again Tita We. Mayara nati kay may ara kung kisa ginamute nga part na. May ara na timingan siguro. Marilu Kahilig, good afternoon. Salamat kid. Kag hindi budlay gid hindi ko sulod sa akon hindi ko kasulod sa nagaupod sa akon on live sa cellphone ko oo. No? In the virtual Pinda, yes. Kay Malili Oligo dira, thank you and good afternoon. Marilu Kahilig, okay. I-try ko lang na siya karon liwat, relax lang kamo dira anay, ha? Okay, Tita We, Junmar Denipe, salamat man. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa diri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po,
naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire to my part because the year na nagsulod ko, ito nagdamo dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod. 24 kasi nga bahin kadto kita sa atong kini FYI. Kasi nagpagbunok sang ulan kay ina nagsulod sa ay yes. Okay ang mga tanan. So ako isa ka sa numero 1 dito para dira kontra ko dito. Kontra ko dito. Ito, feeling mo pala pag makita mo, hindi na pangyayigan ka, na? Kasi siling kami, ganyan ka siling, may puya ba lang langaw maghapon sa pagkaon, tiga lupad hapon, lupad ka. Pero ang RAC, ang protest or ang tanga, ang subay, wala man nila. Kaulugot ba lang kasi yung ka? Kaulugot yung damo tanga, di ba? May ara ka man na mabakal galing ng mga may ara na hindi na bakal para sa tanga pero hindi sa paulit sa iba. At sa mga sikreto pa na mahituan na ito. Amo na niya siya ni sa website ni Sikreto. Kaya daw kabut lagi papasok sa mga tanga at sa mga ayon. Nabudlay yan ng iban. Basta may pistis sa balay. Pero, nanamian din ang tanga. Kung ikaw wala nagapanilo sa inyo, dahil crush you. Kay Ara, damo sa kusina. Nanamian na sa mga tanga na dahil sa pagkaon. They love food. Kaya ng mga medyo pariyo sa parang na panahon na medyo na paan-paan na Pilipinaw ay sa mga humid places. Yan. Damo, hindi na doon sila makita na pagkaon pa rin. Diba? Ay, kabudlay-budlay. Kasi ang kusina, kung hindi natin mamintinar iya ang katinlo, suugid. Dira din na sila manong balay, kaya dira din na sila magatipon, kaya mangitlog ay pwede. Diba? Mahamilian din na sila. Ala pag-it sa inang ililigan tayong tubig. Dira na mga halin sa labaw, pakarto sa prinsipya. Kagkabalo ka mo kung anong ginadala time na close kung sa mga tana na bakilya na nagkikola. Ay kulay amoy nang ginahalinan sa salmonella or sa salmonella na bawal. Bisan sino siguro sa atong ilisang kuluyan, sino sa atong gurong ara sa kuluyan. Gusto ta may ara sina sa aton makaangkon sa salmonella. Except hindi. Diba? O ari ng gamay ng gini nga tip ang mag-share ni Tito Wilma sa inyo karon ng hapon. Una-una gid kinahanglan keep your house clean. Matinlog. Obviously man na bisa sa tinyo sila.
kami, di tinlo kusina, wala man baho ka nga mahaklo. Diba? Importante yet, mamintinad naton ang katinlo sang aton puluyan. Ilabi na gid ang kusina nga bahin na sabihin dira kita nagaluto sa aton mga pagkaon. Kaya ang mga cockroach, they love food and they love dirt. Nanamian ginasa sa mga gusto. Kinahanglan amo na siling naton nga matinlo. Tagtinluan gid ang mga potentials naton. Kinahanglan matinlo man naton nga lababo nga gina, ang lamisa nga ginatao. Ang tanan nga mga trash dira, mga tanan nga po ihaboy. Hindi daw may basurahan ka muna. Oo, pero kinahanglan may taklob. Kag kung pwede pa lang kada gabi kwao na inakiibutang iya sa trash bin or sa may basurahan sa guwa na balay. At kinahanglan medyo na kawawa ay ba kung gabi? Tama, dira na sila nagadinalagan. Kag dira mahita na sila kundiin. Ito may ara, let's say, da mga leftovers na rakagyan. Tapos may ara, man yung nabutang natin sa damugan, may ara, tayo butang sa sili, sa lababo, nabutang natin sa mga bukong-bukong. Ay, kinahanglan kuwaan ninyo ina, or kinahanglan i-safety nga matakloban, kay amo nang ginalaga sila. May panimawala na nila, yung nagyawon na nila. Na, di ba? Silinggan ni, may isa pa da magluwas nga, hindi na naman natin nga katindo, sa aton balay, especially ang kusina, gamit hairspray, hairspray. Kaya imagine paano, kay sila, a bottle of hairspray can go a long way. Kay kung sprayhan mo ang mga tanga sang hairspray, hindi nakahulag ang ilang mga legs. Kaya manigaman, di ba, no? Ang ilang mga legs, yung ilapakpak, hindi na siya ka-fly, hindi na siya kadalagan, kaya manigaman, kay mapilit ang hairspray. Kag amat-amat siya nga mas-suffocate, amat-amat sila nga mas-suffocate kag mabasa. So for sila siya nga do kapintak sinagabupa sa mga tanga. Ayo, kapikwintan daw, mamansin mo gin sila, tikon, why, ti bahala ka mo da, bahala ka mo kung hindi, anong simuon nyo da, di ba la? Ay, ara, pag yan nga, pwede tabugon nyo lang siya, pag hindi sila, kung hindi ka magusto, tabugon nyo sila nga, stay away from my kitchen, stay away from my house, the rooms, or whatever, kung hindi nga lugar, ang dakon dala sa malikati. Kaya na nga ginabakal nga ng lagpo nga pa, mag-an ma lang na iya, dumrumahan do, ang dakon sa Ricardo, give our bay leaves. Ang mga bay leaves, ang mga daon na sa Ricardo, kay Tinyara, iya nga bilog, di ba? Ang dakon lang. Kaya nga, makapanimako sila sa dakon sa Ricardo. Kabalo, isa sa aton mahumot, ang iba hindi na sila nanamian, pero mas hindi na nanamian ang mga tanga sa dahon o sa bako sa dahon sa Ricardo. Ang himuon, kumuson ang mga laon, kaya dry man asa mo, di ba? Kaglaptahon sa mga lugar nga pwede nila agyan. Kaya kung nabalaan, pag kumundiin sila nagahukmong. So, kabalo ko mo kundi sila nagahukmong, ang ginpang kumos, ito nga daon sa bailiz na, sipunan, imutang doon, trap bala, libutan nyo sila, kay hindi na na sila kahalin. Dira, sprinkle mo na da, dira sa sila, amo ng ila nga, paninguhaan, nga makahalin sa amo iyang nga lugar, kag magpalayo, kung mapanimakuan nila, ang maamin yung baho sa Ricardo, dahon sa Ricardo. Sige ni pwede man nga kung mga lugar din nga limpyuhan mo sa ammonia. Ammonia, pwede ka nakabakal sa mga drugstore, di ba? Kasi may ara, yung nahamutan sa ammonia, may ara manila. Pero sila, hindi na sila nanamian. Ang mga dahon, ang mga lamesa, ang inyo dila mga tayo sa inyong lugasan, pwede nyo nakaspoyhan sa ammonia kaya matapuhan. Ang imuon nyo lang, ariyo, i-mix nyo ang duha ka cup ng ammonia sa isa bucket na tubig. Kag amo nang gamiton yung cleaning solution. Kaya ginakaugtan, kaya ginakangil-aran, sa mga tanga nga. Siganihin mo, pag ikawara, make sticky tape. Swap. Mga sticky. Dito sa bagay, mabakal ka na mo na sa supermarket. Yung card na abrihan mo, kay ibutang mo sa ilalaga, hindi pinanapit at sila. Pero kung lang taon na ito, very simple lang ina.
pero effective man siya. No? Pwede ka kabakal sa sticky tape na good quality. Pwede mo man ang duct tape, pwede mo na magamit, pero butang mo lang na sa mga openings, sa mga alagyan nila, tanawon ta kung maano sila. Kaya okay na siya. Pwede ka mo kagamit sticky tape drop. Gamit ka mo ammonia. Bakal ka mo ammonia. Gamito niyo nga panindo. No? Gamito niyo siya nga, cleaning solution. Ma-mix lang ka mo 2 cups ng ammonia sa isa ka mga tubig na pwede nila na magamit. Ano pag ang down sang Ricardo, kaya ginakaugtan nilang baho sang Ricardo, i-crumple ninyo, kumuson. Among malang na siya. Ang hairspray din siya, na paano hindi sa kagyo, i-apl ka iya-wings, hindi. Big boy, among lang na, gamay, simple, pero sa karon nga panahon, ay nang maulano ng atong sinipanahon, ara na. Diba? Naguluwa, mata-mata na sinagawa. So, kinungan, para mga iloy sa puluyan, kung sino man dira sa inyo, sa aton panimalay, sinuon din naton. So, yun ang aton informasyon na na-share man sa inyong mga palanggan naton ng mga tagpalamati sa siniiyan nga hapon. Aras 2:43, Action Radio, Philippine Standard Time. Si Tita Wilma masaylo na, masaylo kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para man sa ito sa horoscope. Okay, ang ato na horoscope para karonihan na adlaw Martes, Agosto 31, tuig 2021. Sa mga celebrators for today, si Ander na sa zodiac sign ng Virgo, ay mga Virgo nito Agosto 23 to September 23, kinanglan mag-supernatural cleansing ikaw sa inyo balay. Virgo, tunan mo, kinanglan mag-pray ka din. Para nga, matagaan ikaw gabay sa may taasan. May problema ka subong, dapat na nagagdiya sa iyo. Halungan mo man ang imo mga personal na mga gamit karon nga adlaw kay may ara sang makalam na palad nga manulto ni siya. Kaya masuwatin mo nga numero Virgo 22-15-31 card 11. Who shifting is your lucky color? Ang mga libre naman ni tao Setyembre 24 to October 23. Ano nga plano inang imo subong? May plano ka nga mag-invest at sa game nga ina ng online gaming mo sunod sa imo horoscope, pero maghalong ka siguruhon mo sunod sa imo horoscope ang sudlan mo nga online games para hindi ikaw mabiktima. Kag maghalong man ikaw para sa imo good now. Mas wati mo nga mga numero 15-28, 37 card, mag-center red is your lucky color. Scorpio, ang mga Scorpio na ito, October 24 to November 20. Ba may maabot sa imo nga manggad sa tawin? Hindi. May maabot lang sa imo nga grasya. Pasalamatan mo gid ina kag pwede sa sa horoscope pag masarangan mo nga mag-share mag-ikaw. Dugangan mo pagid ang imo pagtutom sa pagtrabaho. Baswati mo na numero Scorpio, just the also 26, 26 card, 52. Cyan blue is your lucky color. Mga Sagittarius, mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 sa Disyembre 21. Ara naman mo. Kung may mabatian ka na ganyan mga chismis, kag kung daw manginit ka na, so sa imo horoscope Sagittarius, paiway ka nila, palayo. Kung may mabatian ikaw nga makapalain sang imo pamatsyagan, tunan mo ang ginatawag principle of acceptance para iya sa imo pamilya, para hindi ikaw magsulod sa dako na problema. Sagittarius, masuwati mo na numero 34, 15, 5.7 card. Yes. Vermilion is your lucky color. Kag sa mga Capricorn naman, ang mga Capricorn na tao, Disyembre 20, to Binary Justin 9, Capricorn, so sa imo horoscope. Abitin mo kaan mo nga mangin maalumanay ikaw kung maghambal. Kung pwede nga mangin honest ka man sa imo kaugalingon, especially sa isa ka transaksyon nga patigayunon mo, may angot iya sa kwarta.
magpangamuyo ikaw para sa maay na suwerte. Mga masuwati yung numero 21-35-12 kag 46 second white sure lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman na tao Enero 20 to Febrero 18, kung mahimo Aquarian, no? Sa mga Aquarius, sa inyo horoscope, magpamati ka mo sa advice sa inyo sa mga elderly, sa mga kasigulangan o mga mas magulang bala sa inyo. Kung ano man ang may dapat kagali ipabless o kung balay mo man, balay mo man or ano mo man nga kagamitan nga for the ipabless. Oo. Kaya abi mo ala ho, makitaan na nagamat-amat asan nito ang imo pangabuhi tungod sa imo man pagpaninguha. Wow, good for you, Aquarius. Mas wati mo nga numero 32, 46, 12 kag 21, mustard yellow, sure lucky color, sa relax anay Una pa lang inagabayan sa itong paghatag sa inyong mga zodiac sign para sa itong horoscope karon nga daw. Pabalik pa si Tito Will mapagkatapos ng pinaman sa mga importante na mga commercial. Manamyaw na si Tito We. Ara na sila. Okay, thank you, Gid ko no. Okay, well. Miss Homa Lumina, mayong hapon, Miss We. Yes, thank you, Gid. Ana Sinoro, Action Tito Wilma, yes. Salamat, Gid. Meliliuli ko, magabangyarit, Gid siya. Siling ni Ana Sinoro, Gatudo, Ulan, Action Tito Wilma ho, nagtahaw na. Ma'am Elizabeth Malaki Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, happy listening to Malaki family. Stay safe always. God bless and more power to ARB at 52. Thank you, Ma'am. Tawi, mabugnaw nga tingog ni Tawi. Daw matulugan ka sa kabugnaw. Sobra-sobra, gid Sir Meleli. Please lang greet sa ilan ni Vanessa Mayo, Chinkiria Lagdon, Noela Marca Galix Montesa, kagbilog nga puwat sa sang aksyon, sang EFC, yeso. ARB. Thank you, good sir. Tita Weg PM, kapamati kami diri, gihapon sa Myselin Homes, kami ni Thelma Ihuico, Jennifer Hormigos kay Kumari ko, Sally Hinulan Perunilla sa may Bataman, Tita We. Stay safe and healthy, good Tita We, and may God bless you always. Salamat kid Ma'am Virgil Pinda. Bani Cafe sa Tangob, Inday will mag-monitor sa ARB 24/7 live. Malili Oligo, yes. So, good afternoon, Tito Wilma. Watching from Iluan, Cebu. Pa-shout out naman sa Purok Bayanihan, Bacolod City, kay Cho Vivencio Fernandez. Sa may Purok Bayanihan din nga barangay ini to the way from Fernandez to Jerez Rain. Kay Choy Vivencio, ako na sa may bayanihan, basta Purok Bayanihan, diri sa Bacolod. Sir, thank you, Ged. Bakalabot, kita galitera. Mayong hapon man kay Lola Arlinda de la Cruz. Yes na, ano ko na gina Raymond Ligaspi Pinida. Thank you, Ged. Keith Luel Pabalan. Good afternoon. Yes. Richelle Fulgencio Susana, mayong hapon dito, monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Alex Montesa, yes sir, thank you. Laugh out loud ko noon na. Bago lang nakapaload, gali. Sa ilan ni Ma'am Star Mayo, sang Minnesota, kag Ma'am Chinky Lagdon, maging nga salamat ito, yes, done sir, no? Tuesday, good. Early Tuesday morning here. Time is 1:51 a.m. Kagahon na. Have a wonderful day and God bless you sa imo from Minnesota State. Thank you so much, Ma'am Star Mayo. Stay safe man ka mo diraan. God bless. Okay, enough na anay ha? Okay.
Kag, basta sa mga nabiling na mga zodiac sign para sa icon horoscope karon nga adlaw. Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:00. Pisces na kita dito. Pisces, ay pagkailula, anay ni John Marden ngipit, kita way, ako kay anak ko nung sinula niya Erlinda, nagapamati siya. So, John Mar, salamat. Pisces, mga tao ini Febrero, Justin Webber, to Marco 20, about pangabaya. Pangabaya nga kung mahimo Pisces, ang serbisyo nga ginakatag mo, mabayaran. Kag sa imo man, kag sa kadesisyon mo, sinanglan kung mo man ang imo na bagay. Para maging di kawan mo man ang sobra-sobra nga pagpakapoy pa ito, sa mga pinahawin ito. Ano mas working mo mga numero 10, 40, magenta red issue, lucky color. Aries, ang mga Aries naman, Marco 20, inutot to Abril 19, magabay kung ikaw sa award. Sa bag-o mo nga, word, love is for you, Aries. Padayuna ang imo maayo magmuna. Kay, maka-attract sa sinasang maayo nga suwati. Aries, mga masuwati mga numero just si also 28, 25, electric blue, ang mga Taurus naman, ang mga Taurus na tao, Abril 20 to July. Taurus na kay Morris, kapag umuang bago ka lang. Okdan ni ina sa imo pagka for 18, ang imo pagka makabalumita, balapakan. Abi pusong ikaw para dira. Kag, isa pag yan, may oportunidad na mag-abot sa iyo. At Taurus, magwati mo mga numero 20, nasa 13, also 15. Frosty pink is the last color. Bakit Gemini? Ang mga Gemini, ano pinakalinawan mo sa mga Gemini? Ang mga ayuhan. Ang ayuhan, kabila sa mga pag-isip. Hindi ko siya kalinawan mo. Isa pa, napunod sa imo ikailawan sa Gemini. Ito sa imo, also, dugang. Damo ang pag-ibig. Kaya masuwati mo naman na mga numero 27, 45, 12, 8. Purple, mga cancer na tao kung yung 22 sa 22, ay magagawa ang mo ka na lang. Pero kung ikaw married na, hindi ka na magpa. Focus ka sa iyong pamilya, sa iyong mga palangga sa kabuhay. Cancer, kaya masuwati mo naman ng mga numero 7, 12, 45, 37. Okay, Queen is your lucky color. Sa mga Leo, ang mga Leo ni tao, hindi 20 pesos sa pag-22. Baswerte mo pagluto-luto na nakadugang gid sa income sa imo ba na Leo o sa imo man asawa. Pero maghalong ka lang sa bag-o mo da na upod. Kung sa trabaho man o kung sa imo man maayo gid yan nga kilala kung maayo Leo. Hindi ka magsalig sa gilid. Kaya magbuwati mo naman ng mga numero 24, 38, 26. Lilac Violet is your lucky color. So, nabatiyan na ito natin tayo sa zodiac sign para man-start yung text sa horoscope. Kakaroon iyang adlaw sa Martes, Agosto 31 to 2021. Uy, katapusan na adlaw na iyan. Katapusan na adlaw sa Agosto. Was may Berna, September morning. Now, anyway, dira sa kay Alma Gonzalez Procession dira sa dira sa may bago gali kiniling lugar, may yung hapon lang dira sa imo. And of course, kay day salisaw sa may yung hapon man dira sa may Talisay City, nasa Talisay kabukid. Kadi Beros, dito to Siente kay Dinoy, naman yung hapon lang dira. Kag Shakti man kay day Zaida Santa Cera dira sa San Joaquin City, man sila kung nakaupo dira ng hapon.
kag kay Mary Antonio, kag Tito Madodora sa may Concepcion. Ang pumpunin, no? Kag siyempre man, Tito Wilma, kay Lola Pansing da sa Mandalagan, ay yung patamugin siya. In Pontoles Stress, Action Radio, Philippine Standard Time, ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon. Sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabako sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining-tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami umahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz,
igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Kag salamat kiyad mga palanggan natin ng mga tawag palamati sa pagpud ninyo every afternoon kay Tito Wilma sa pagpangamuyo sining oras to emperata by sa COVID-19. Mula na ginapangabay ko sa inyo. Tagang atong 3 o'clock prayer. Kinanglan mag-istay kita sa pagpangamuyo para sa sabat ng Ginoo sa atong siniginhinyo sa iya. Diba? Okay, Ma'am Teresa Hocalinia. Good afternoon, Ma. Basi Ma'am Star. By the way, I love your haircut. Bala ka nami. Kagka-look. So, next sa inyo. Ma'am, I'm so grateful. Naging tayo matamat balik ni Lord akong here. Diding at thank you din Mama. Diding alohamiento mayong hapon. Action na tidiwe. Yes, kagay Antonio Beronio. Thank you, kid. Jeffrey Arcoyo. Yes, salamat sa Alex Mosensa. Kag Shampi man, kay Ma'am Josephine Jusera. Sa Jusera family, good afternoon. Ma'am Adoracion Rufin. Ma'am, thank you. Good afternoon. Salamat din pag-upod kay Tito We. Kay Inday Nemya, kay Nini Fatima Salanap Dira sa may Camelot of Nido. Kay Miss Cherry Alimbo, kay Miss Mapino Vales. Okay, si una sa pagpaalam ni Tita Wilma karon nga hapon. Diriya sa This Is My Life. Ang aton ang Bible verse of the day from Isaiah chapter 12 verse 4. And invitation is, praise the Lord. Call upon His name. Declare His doings among the people. Make mention that His name is exalted. Salamat po. Buwas na naman kita mag-offer na. Paliwat ng list ako. Standby na sa matang may drama. Ng sangkis ng pag-ibig. Unang sa balita, unang sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila